Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news. Hard-hitting commentaries. Babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:08 na. Mayang aga syudad sa Bacolod, Negros Occidental sa bugos nga Western Visayas sa malabutan sang Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa ngalan sang regular nga anchorman Aksyon Artay hupon ini si Aksyon Bryan Morden talos nga magpangalagad sa inyo tubtob las 9:15 subong adlaw sang Martes. Yari na kita sa Setyembre 22, 2020. Aksyon Hotline! Sa gihapon nagapahanumdom kita sa aton nga mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod. Nagapabilin kita nga Modified Enhanced Community Quarantine o kon MECQ mga kaaksyon. And sa din nagamando nga dapat ang restrictions ni ang mga regulasyon. Stay at home kita kung wala man lang sa mga importanteng laktan ilabinagid kung hindi ikaw essentials o kon frontliners sining COVID-19 mga kaaksyon. Aksyon Hotline! Sa Negros Occidental, ara sila sa gihapon sa Modified General Community Quarantine, MGCQ, no? Dito halog-halog, new normal nga situation. Pero may pila ka mga banwa nga nagapang lockdown man sa ila sining mga bulo barangay dira para masigurado kung may ara sang positibo sa nasabit nga area nga hindi na ini maglapnag pa. Aksyon Hotline! And tiyan mo na ang sitwasyon, kumusta ay hanang aton si mga kauturan diri sa Bacolod Subong, ang dako gidring problema ang kagutom sang publiko labi na gid sa inang nagapangita sa matagadlaw nga tanan, inang ginatawag nila nga remedyo general. Aksyon Hotline! Ang mga balita gani kahapon sang hapon tiyan mo na nagpatigayon sang pakilimos ang pila ka mga driver diri sa syudad sa Bacolod. Agod nga malimusan sila kay way nagit sila sang idulot pa sa ila sining mga pamilya sa ibabaw sang lamesa mga kaaksyon makaligad nga halin sang Setyembre 8 tubtob subong nga adlaw 22 way na sila nakabiyahi pa sa ila sining mga salakyan. Aksyon Hotline! Ang dako man nga balita diri sa Bacolod kahapon didto sa syudad sang San Carlos ining pagkatikma sang isa ka runner gid lamang sang illegal nga droga nga nakuhaan sang 2 ka kilo sang ginapatihan shabu, may balor ining 13.9 milyones pesos. Aksyon Hotline! May kulo connection ini sa nagkaladakpan man dito sa Sibulan Oriental Negros nga may napatay and dito man sa probinsya sang Cebu mga kaaksyon. Base iya sa palayag sang pila ka mga opisyales sang otoridad. Aksyon Hotline! Samtang ang iban nga balita, balik kita diri sa Bacolod, kay kagabi daw may ara sang meeting ang pila ka mga grupo sang ginatawag iya nga Interagency Task Force, IETF mga kaaksyon. Check naton karon si City Administrator M. Ang kung kumusta na ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod, kag kumusta ang anong ila sinikaundan sang meeting mga kaaksyon. Aksyon Hotline! Para makulo-kompleto ta, no, kagabi kahapon sa hapon nagpanumpa na ang pila ka mga bag-o nga kapitan temporaryo kag inang ang iban diri nga nagbululos mga kaaksyon kuha na gid inang permanente nga kapitan. Aksyon Hotline!
O na diri maka-aksyon nga ginpasumpa o kahapon sang hapon si Barangay Kagawad sa Barangay 13 nga si Barangay Kagawad Tanya Familiaran, no? Umagad ni Vice Mayor Elcid Familiaran kaya iya sini nga asawa nga amo ang kapitan before nga si Andre Familiaran nag-resign ini, no? Sa nagligan nga Setyembre 1. So ang asawa subong amo ang nagbulos nga kapitan kag ini ang ginpasumpa na kahapon sa tubang mismo ni Mayor Bing Leonardia. Nagasumpa man kahapon nga adlaw maka-aksyon ang number 1 kagawad sang Barangay Tangob nga si Kagawad Rodolfo Montanio, no? Ini siya ang temporaryo nga ginbulos bilang barangay kapitan sang Barangay Tangob matapos nga ginpapanawgan sang suspensyon diri si Barangay Kapitan Nole Villarosa bangod sa ginaligar anomalya nga pagtagtag sang SAP mga kaaksyon. Bag-ong kapitan nyo na subong sa Barangay Tangob sa sulod sang 6 ka bulan nga suspendido iya si Villarosa mga kaaksyon. Ti ang sa Barangay 13 ya permanente na ini. I-check naman karon ang kahimtang sa mga utod naton, no, nga dira naga pulong ko on karon sa kilid sang Dalanon diri sa Bacolod atubang sang Regional Hospital. Nga ini sila ang wala nakasulod balik sa hospital agon magbantay sa ilang pasyente bangod sang protocol nga dapat wala nabantay ang pasyente para likaw sa COVID-19. Aba ng mga dulo-dalag ko nga balita maka-aksyon sa aton nga pagpangalagan subong nga balita lokal. Malagaw-lagaw ko to kadali sa nasyonal ho kay gindayaw ni Presidente Rodrigo Duterte si DENR Secretary Roy Simato matapos nga na patinluan ni Simato sadto mga kaaksyon ang Manila Bay, no? And subong ang Manila Bay na pun-ana sang kasikatan, no? 40 kasikat subong ang Manila Bay matapos ginpabutangan sang Dolomite Stone mga kaaksyon. Tinaga-enjoy subong ang tao dito sa paglagaw-lagaw. Gaputi na ang kilid sang Manila Bay before ang makitaan mo to lunsay mga basura, no? Lunsay mga basura, subong iya do ara kalang imo sa Boracay. Si Mato dili ang may ara sang kwansiri, ang may ara sang ideya nga kon nga ang nahimo ining rehabilitation dito sa Manila Bay. In fact, sang Domingo gindumog gid ni sila. Perte kadamo tawo nga nagkalaladto iya sa Manila Bay agud magsaksit ya mo na nadula gugaling ang social and physical distancing dito hasta nga ti hulat-hulaton tang report sa laton-laton iyan ni COVID-19. Gakalilibog man ko sa ulo sang Pinoy kay bisan amo ning pamahog ni COVID-19 hala madas ukanay to gyapon niya padulo sa Manila Bay iya mo. Hasta nga nagsikat pag ang Manila Bay sa mga litrato subong nga nagatululuntong bala sa overpass ang mga tao kay nagalilinya. Tapos, butangan mo yan sa kaugalingon mga litratos, dalom, nga doara kaman ko nung ikaw ang ginalitratuhan. Doon na-enjoy man ang mga tao, no? Sa ubra nila. Anyways, congratulations sa Duterte administration sa siniyang kahimuan. O galing lang, kay duway gila na control ang crowd, no? Dito sa area sang malapit sa Manila Bay. Kag ang kululumod man sang iban kay ang inigaling mga Dolomite Stone Action Oliver dito ni nila ganay pinangkalkal sa isa ka bukid sa Cebu. Yang mag-green kag naga smile nga bukid subong ginkalbo nila to kag gindala sa Manila Bay ho. Portik damo subong sa nagkululumod sa Cebu man siya ning obrahan nila basi marusnak ning bakyasa dinhi kami mga matay dinhi. Kita mo lang gina, ga-enjoy kita sa white sand pero nagakulosmoron ang taga Cebu kay bisi malusno tong bukid naging kot-kot nila sa sining Dolomite Stone nga ini. Sige, no, pero anyways sa Germany nga kuano, gakalatabo subong iya sa Kongreso bilang tawon tagid me. Kisagi sila niya kabinangigay sang 2021 nga national budget mga kaaksyon. Kung sa sinong pagtagtagan, may mga kongresista abi iya nga nagreklamo nga do gamay nga mon diyang tunga ha. Tinagutik-hutik to sila kay presidential son and Congressman Paulo Duterte. Way man pugong-pugong ang isa. Dayon niya kapadala mensahe sa mga kongresista nga pagkalunis kuno ibakante ang ang kongreso, ang posisyon ni House Speaker Alan Peter Cayetano mga kaaksyon.
Hotline. Di ko dita ko no, pero may ara sang isa ka personalidad nga nagpalayag kahapon. Drama ng ila ya. Aksyon. Hotline. Di lantawon tanay ko na nung matabo sinipila kadlaw. Bahala ka mo na. Binangigay ka mo na sang kwarta sa gobyerno hindi man na inyo. Aksyon Radio. Las 8:17 sa aton sini nga pagpangalagad sini nga aga diri kita sa lokalo kay concern naton diri pagkaon, no? Pagkaon. Aksyon. Hotline. Plus ang COVID-19 mangon si Hota karon kung kumusta ng COVID-19 sa Bacolod do naglinong man pro no. Kung hindi naton gali Aksyon Oliver pagsapakon ang COVID-19, daway naman ang takabalo nga may COVID-19 yapon sa Bacolod no. Aksyon. Hotline. Pero halong-halong gikita sa gihapon. Diri kita kay kahapon kaluluoy ini mga driver diri ho sa syudad sa Bacolod. Guni may ara kita sang ininggin provide kagin create iya sang city sa pagpanguna ni Councilor Dindo Ramos ang committee chair iya sang transportation sang mga salakyan. Daw kada adlaw masobra 50 ini sila, no? Nga may ara sang pradahan para sakyan sa mga frontliners, essentials kag iban pa nga mga importante mga kaksyon. Kada jeep, kada isa ka driver diri ginbayran sang syudad sa tag 3,000 pesos. Aksyon. Hotline. Now, ang syudad sa Bacolod, kung isipon tagid, pila ka mil ang mga nagabiyahe nga salakyan. Mitro Bacolod bala ini iya. Hindi niya lahog-lahog nga lugar nga maisip mo ng salakyan nga panudloon mo lang di pagkadamo sa salakyan di nga nagabiyahe. Aksyon. Hotline. So ginsuma naton ang makatilaw sa tag 3,000 pesos. Why gina iklambot gro iskalibo, no? Sa 17 días. Kung di ka magsala nga tag 3,000 pesos. Aksyon. Hotline. Pagkatapos nagkontrobersyal pa to, kaya to balang pagpatawag sa meeting ang mga ibang nga mga presidente kag inang mga secretary general sa mga organizations sa transportasyon diri sa Bacolod. Why kay hibalo? Aksyon. Hotline. Kibot lang sila iyang inang tawag naton yang pagkaaga may nagbiyahe na, nagmeeting man kuno pero wala ideyang iban, that's why nga nagreklamo. Okay. Pila lang kabilog ang natagaan siyan sa magbiyahe. Sa nambal na naton, basi mga 1,000, sobra 1,000 lang. Aksyon. Hotline. Ti ang iban, wala gidya kabiyahe. Ti alin sang September 8 hasta subong 22, no? Mabutang naton mga 14 days na nga wala sila sang income, bisan tag 200, 300 pesos lang. Aksyon. Hotline. Nagsalig sila sa ginatawag naton inang ayuda sang syudad. Ting reklamo to nila, do hindi man makaon tong iban nga napanghatag sa ila. Aksyon. Hotline. So kahapon daway nagin sila guro may mahimo kay hambal to ganit ni Secretary General Jigo Malakad sang Undok. Nagligad tong interviews naton nga balya ang mga driver naga-intra na lang panapas kahoy sa Granada to ho. Di ko masi ma-illegal laging kamuda. Aksyon. Hotline. Gali kay sa tupad balay ito yung bulig-bulig na lang para maka-income. Diba si ubos na tapas ang kahoy kag iban pa nga mga ideya, kahapon naghimo nagisriya placard sa Aksyon Oliver nga nagapakilimos sa kilid sang dalan diri sa syudad sa Bacolod. Aksyon. Hotline. So may nagahambal gani nga dira sila sa Araneta nagapakalimos, dira sila sa Old City Hall nga idea public officials. Dito sila dapat sa tubang sa New Government Center. Aksyon. Hotline. Galing way man to mga official man kay way naman sa juting iban na guro kay tihadlok man sa COVID-19 kuan man ulo ideya mas ko galingon nila. Aksyon. Hotline. Pero bisan sa Araneta to sila naglanog na to nationwide na to gani, worldwide na to gani ang ila sini nga pagpakilimo sa mga driver diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Now, Aksyon. Hotline. ang natabo nga pagsinggitan nila may mga maghahatag sang mga pledges na ganiyo. Check nato this morning karon kay base do may ara na sa mga bulig nga mag-aabot sa ila. In fact, Aksyon Radio Bacolod isa sa nakabaton sang tawag last night nga magabulig sila hulat-hulaton tato karon. Aksyon. Hotline. Kahapon sa hapon, the only one councilor of Bacolod nga ginakabig ni sa subong nga daw mo ning garatsada da kay siya man ang isa way man sa kakampi da. Aksyon. Hotline. Nangkadto man to siya sa nagapakilimos kag nagahatag sang iya sini nga sentimiento. Abi ko gani nagpakilimos man to siya. Aksyon. Hotline. Gali kay gid invite maybe ini siya kag nakit-an nakit-an niya sa huna-huna niya nga do kaluluoy gid mga driver ni man. Abi kadtuan tadi sila abi. Aksyon. Hotline. Si Councilor Wilson John Gamboa Jr. mga kaaksyon, no? I-check nato na Aksyon Dorel si Councilor John Gamboa. Kung anong iyang maambag to kahapon kay ato man to siya
sa sining nagpakilimos nga mga driver diri sa syudad sa Bacolod. Aksyon Hotline. Basi bala nag-donate to si councilor sang kung ano abi nga kantidad abi or mga food packs abi or anong iyang ginpalabot man didto abi. Kaya daw siya lang tong kita ko konsehal kapon nga naga-istorya man to sa mga driver nga ini nga nagpakilimos. Aksyon Hotline. Ti base bala may nabulig ini si councilor ti mayo gid kumamo na nga sitwasyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton sining linya, the most subong iya tuig na mo controversial councilor o Bacolod councilor Wilson Gamboa Jr. Sir, good morning. Mayong aga, Aksyon Bryan, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, mayong aga. Imo ni tuig subong councilor mo. Amo nang tawag kita. Hindi man na. Laman ng balita sa radyo man o kon social media, pati sa newspaper. Councilor, kahapon, nagsaksi kag dito sa ang word niya gingamit kag tuyo, mabasahan naton sa mga placard sa mga driver nagapakilimos. Di magambal kita pakilimos ina nagapangayo kayo duway na gid gutom na gid. Now, doon ay tambong ka dito or nakalabay ka lang or nga sitwasyon. Ano, councilor, gid ang pinaka-significante dito kahapon kag anong imo sining mabulig bilang konsehal sa Bacolod, councilor? Okay, imbitado kita sang mga nakalain-lain nga sektor kin pabalo ko nila kung mahimo maka-attend ako sa mga pagtililipon. Ati way man ako yan nagduwa-duwa kiti kahapon nga adlaw September 21 significante man kaayo nga adlaw. Deklarasyon sang martial law in 1971 kag of course gaupod no empathize gaupod ako sa ila ati ang ila nga panawagan amon yung gutom. Now, ginpabalo ko sila kag nagapati ako nga ang ini nga pandemic ang pinagid ka ginhalitan sang sini nga pandemic amo ini nga mga pigado kag sa pigado naton nga mga utod no Sir Bryan ang dako gid nga halit now dira pagid naton nakita bala ang ginatawag naton na inequality. Ay siling ganin naton the great social divide between the poor and between the rich. Ti wala gid ni sila subong niya ibato. Amo na ko nga nagupod ako sa ila kay the most vulnerable sector Sir Bryan sa sini nga pandemic o sa sini nga crisis amo ang mga pigado naton nga mga utod. Yes. Oo. Kagti amo pa to nga kung obligasyon kun tani sa atong gobyerno nga matagaan ni sila sang ayuda ti siling ta nga kung hindi siling ko delayed kag kung hindi siling naton 2 man kakulang no kundi may pinilian pa kaamo nang pinakasubo sa tanan may pinilian pa so amo na subong ang kamtangan sa aton nga mga urban poor diri sa syudad sa Bacolod. Okay, so kahapon ano ang imo sir na committer abi sa ila abi na commit mo dito abi sa pangayo nila sang pagpakilimos abi aside sa mga private nga mga sectors, private individual nga hatag sang matawag nato pariser sang pledges sa ila sini nga mga drivers. Sa imo being a side sir being councilor sa Bacolod aside from your presence kahapon dito. Well, sa personal ko abi siling ko ti pasensyahan niyo ko anay kay hindi ako yakatag sa inyo sang arroz caldo amo na laban ng ginapangayo man nila. Kay tungod nga kuan nang tuman kaayo ka delikado. Kati ginadagsaan na dayon mo hindi mo na mapunggan. So siling ko ti safety man sa atong tanan-tanan kag sa akon nga mga empleyado abi siling ko ipailway lang anay ni nato ng arroz caldo kiti weekly ga panagtag ako sa mga barangay mo. Amoy na yang akon nga advokasya. Pero may ginbalay ako siling ko sa ila nga sa resolusyon buwas ipasulod ko. Inablang ginapangabay nato ng aton nga mayor nga kun mahimo pa imbestigaran gid naton. Ining ginatawag naton nga adulterated rice kag expired nga food packs or noodles nga ginpanagtag sang syudad sa sini nga MECQ. Balo ka hindi ini siya isolated case lang Sir Bryan Yes, sir. Na masiling sila nga pila-pila lang ka mga ginpanagaan nila
kundi common occurrence, di ba? Nagliligad pa nag-ECQ, may mga reklamo nga panos, baho kag adulterated nga bugas, may mga sapat-sapat nan. So siling ko pa imbestigaran na naton kahit nga in aid of legislation. Mabutang kita sang nakakaigo abing mekanismo kon polisiya nga ang pag-procure, ang pagpamakal bla. Di ba kay ginabakal daw way kita kabalo the procurement process nga overlook ini nila kag ang pag-distribute sang ini nga mga food assistance. Dapat butangan ginaton sang insakto nga mekanismo kag polisiya nga hindi kita magliwat nga magpanagtag sang panos kag kun expired na nga mga pagkaon. Kaya this will lead to food poisoning kag halit ini sa aton nga kaayong lawas. So siling ko kung sa mabugigan patani naton ang aton nga mga utod nga pigado ginhalitan pagidinin naton. So gusto ko pa imbestigaran gid. So in aid of legislation. In aid of legislation banwa. Yes, timayo gid na no para at least may makit-an tadi kung sino gid ang actually councilor nagpangayo naman to nga isang pasensya ang taga DSSD yang si Madam Pasitatero pero ti amo nay why siya intention nga ti amo tumatabo way ginila guro gin check ini antes gin panagtag mo no that's why mo ning result. Yes, kaga ginatago pa to nila kuno in preparation for the next ECQ or MECQ, but that is not was the case, hindi dapat mo na kay perishable item ini pagkaon ini kung may pagkaon kitang ginpartiniser para sa sina lang nga tuig sa sinaabi nga okasyon o sa sina nga bulan iula nyo ti kulang mo di ba tang kalabanan tong damo sa nagareklamo sa gihapon nga may nalambot kulang kaayo ti nga agin tago-tago pa naton nga hindi perishable item na hindi mo na pandigan na sa sunod naman pangitaan ta naman sa pundo nag-approve kami sa pundo sang nagligad lang August para sa sining MECQ tapos nagpartiniser ka pa yan nga kung tani dapat na panagtag na ina sa tuanay Mayo pa lang. Yes. Nga, amo na dapat in aid of legislation ha. I know. Kabalo ko nga ginako na ni naton. Ginako na ini ni Mayor. But then again in aid of legislation nga ang ini nga butang hindi na ni naton pagsulit-suliton pa. Nga mayara kita bala polisiya gid mekanismo nga sa amon asiling ko pagpanagtag kag sa pagpamakal sang sini nga mga pagkaon. Kaya once gani nga pagkaon may expiration ginaya di na magdugay. Correct sir. Pag ako yan nakabalo ko yan nga nagpatriniser kami to pundo para sa sina nga ECQ. Tiyas tama lang kay tatutubtob May 15. All the while I was expecting all the foods has already been distributed outside all over Bacolod. Tinakibot ako nga may mga nabilin pa ganito. In fact, even ang mga negosyante nga mga insik nakibot sa Sir Bryan. Yes. Di ba na nangatag sila to pila ka sako nga bugas close to 1,300 sacks. Kaga late May 28, 29 siling nila sa ato natupatoya panago sa James ang St. John's Institute sang Waming. Hindi na tani dapat kung magsiling kita nga para ini sa ila kasi sini nga chimpo yatag ini naton yatag hindi na pag-ipartiniser o kung pagtagoon pa baka lang tayo galing kag ngita lang ang tagali sa ulihiya dugang pagid kung kinahanglan kag posible guro kon hindi to be atong allegations nanday malakad nga why nila napuslan atong pagkaon kay mo na expired na. So kung hindi guro to expired, subong medyo may piyan-piyan panigyapon siya nila, may bilin pa to ayhan siguro? Wala na. Amo na silin na to, 2 man kakulang. 2 little. What is 5 kilos man? Bryan, sa isa ka bulan? Duway na nasundan gid councilor, no? Wala. Abi ko gani, ang 7 kilos to, kuwanan to, good for 1 week lang, 14 days na kita, ha? Tani may additional na naman ina, kung sa 5 ka membro sang pamilya 2 days lang? Kung ako gatig-aman ko di adlaw-adlaw sa aton 3 kadlaw, 4 kadlaw naya ipit-ipit pa ganina. Nagalaom ko nga magduso ka buwas nga dungagan tang ayuda kay until pata September 30 o basi makapasulod ka naman resolusyon nga kung pwede ka pamakal taliwat. Hindi, Bryan, nagpagawa na kami sang 30 million pesos. Amo na to siya. Ay, wala pa ito na ito nakita. Di mo na gani nga kamay pa buwas mapapangkot mo niliwat kung paano tayo mabaklan liwat mga utod ta?
Kay tilawig-lawig pa niyo? Yes sir, yes sir. Ay, of course, yung sisaon ta ngayon naman kita liwat audit account, hindi to, inablang siling ko, hindi ya siling ya for kuwa purposes kasi yung kuwa may idid. Inalang balay nga tagaan kita nila overview. Yes. Normal man na kayo sa aton nga mga yo kita sang overview di na to nan. Hindi kita ya siling nga mga yo gid kita ya sila sang resibo pa subong abi. I know how kuwa operates kag it takes time. No, i-validate pa na bang aton yang ginapangayo sa aton nga city budget officer. Overview lang bala nga kung may balasihan kita. Amo wala nang akon di na ya siling nga gawon gid naton niya bing ko what requirements no. Do ka initial lang abi nga mo ni nagastuhan ta, muni muna, daw mo na natani no. May yes, that is what we are asking. Daw mo man lang sa natani ka simple no. Bag-o kita mag-release ang bag-o pagid nga budget tigig sinapaw-sapaw na lang gasi sinampawanay na lang ang kwarta nga ginapagawa namo pero wala kami kiniisa na kita kundi na to nagadto. Okay, ang kuha yan himo ni sang liquidation pagkatapos nga mausar mo ng pundo mo. Amo niyang kuha mo hindi kay nagagasto pa lang kuha naga-liquidate na no patapuso na anay tingin mo yado ka initials lang ga kami di na to nagadto basta may sobra pa na mabakal ta mo ni. That is correct precisely kung wala na nila natalupangdan sang mga naga criticize sa aton no. Para lang bala nga kami yung mga konsehales with due diligence no kag prudence nga magpagwa kami sang pundo. Yes. Natural nga pamisisaon nanay namon nga insakto ayhan nagwa di na to nagadto. Yes, sige. Ula-ula tonda na buwas Pero Councilor, buwas na may anak ka concerned tabla din sa regional hospital. Anong imong resolution ipasulod may ara? Yes, kay tungod lang nga nakita ini naton sa Facebook, in fact covered ini sa mga pilan naton ka mga radio stations. Now, tuod gid man, nakalabay ako to one time. So, ang resolution ang tinor sang akon nga resolution kinapangabay naton si Dr. Julius Diron, Chief sang Hospital Corazon Locsin, Regional Hospital nga tagaan sang temporary watcher station or canopy. Ang aton nga mga watchers or aton nga mga caregivers sa ilang nga mga pasyente. Nga that is health protocol. Yes, we cannot deny nga they are not allowed to step inside the hospital wards. However, butangan nila sa mga makeshift nga mga canopy para maproteksyonan man ang aton nga mga watchers o manugbantay sa sini nga mga pasyente kag dalay ni di ang city government hindi lang ni obligasyon sang regional hospital kundi sang local city government kay under sila sa jurisdiction naton mo Bacolod, yes. Para sa Bacolod kag kabalota nga 70% sang pasyente halin na di sa Bacolod. Yes. Kag taga Bacolod. So bugangan kag buligan ini naton ang regional hospital butang man. Hindi lang ni gina-address ko sa regional hospital kundi lakip na ini di ang local government nga buligan man nila. Yes. Butang sang ini nga mga makeshift nga mga canopies o kun watcher stations. Yeah, simple canopy kag hindi man too much nga daw ka klase gid kiti hindi man na permanente temporaryo malana para may silungan na sa tiyon sang gabi safety man sila hindi sila maghililigda sa kilid dalan sa dalom sa drugstore daw dira sa gilinigid. No, inablang kuan bala, inablang hindi lang sila manulanan, mainitan. Correct na. Kasi gwa nila gay ko 5 sa uli correct. Mga limos man nada sila. Thanks. Kag inconvenience of course ang inconvenience man nila tuod na malakas dadalan. Mangita kada ya ba isang lugar lang para lang may pasilungan ka. So, inconvenient. Ang kaluluoy ang utility nila kagwardya nga mo sa kagwa kasulod dalin sa sulod to kang magwa di sa highway mangita sa kay Suanso to ang pasyente mo. Portiklayo, Councilor. Yes sir. Dapat dito na lang sila kabutangan nila gamay nga trompa sa kilid sinang shelter nga temporary nga ina nga may makabati dayon bla. Nga Suanso kadto na din kundi si gwardiya da sitting pretty lang. Duway lang yung trabaho. That is correct. Sir Bryan. Councilor, salamat sa iyo time. Good morning. Salamat man Sir Bryan kag sa tanan-tanan nga nagapamati maayong aga. Yes, sir. Kanamo sa nagasimpatiya kay Councilor Gamboa bangod sa iya sini nga ginahimo subong diri sa syudad sang Bacolod mga Aksyon. Di malikaw mapamangkot sa nung plano yan sa 2022. Ari, ati kapila ko na siya gin pamangkot di siya why na kuya plano na enjoy na kuya subong yang nga nagabulig sa publiko pagi sa akon sini nga makit-an abi nga pwede naton mabulig pagi man sa local government. Las 8:36 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton mga Aksyon,
Dumduman nyo tong rice scam, no? Tingala, ng iban gaway na kugatandog COVID-19 mo. Para makapawayuway mo ng utok ta sa COVID-19, ano? Basta, hindi nyo lang pagdula, Aksyon Oliver, ang social distancing dira, ang face mask nyo dira, ang inyo sining proper hygiene, kag proper hand washing abi everyday. Amo na nang inyo gitpatinan pirmi kay kung isipon ta mo malaning pangontratas kay COVID-19 mo. Balikon ko gamay ang rice scam mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod. Nga nag-involve ini sa pila ka mga ginatudlo nga mo ang mandato sining pagpang-collect sa mga investors sa ilang sining kwarta nga karon daw lato-lato na nga mabalik pang ini mga milyones. Kaya hindi lang kay tatlo ang involved nga ngalan sining rice scam nga ini, kundi nakitaan ko diri 5, no? 5. Isa diri sa 5 mga kaaksyon ang mapa-interview diri sa Aksyon Radio Bacolod to correct kag i-clear ang iya sining pangalan nga wala siya sang maybe kahilabtanan sining rice scam nga ini. Pero ara ang pangalan niya and siya gani kuno biktima man ni sang nasambit iya nga rice scam diri sa syudad sa Bacolod. Pagbalik ta karon ni presentar ta sa inyo Aksyon Oliver, you know what, kung ano klase babae ni Aksyon Durel, modelo pa ini. Model iya. Pero mas diri ko yang nga model sa Aksyon Durel nga porma sa bang na. Sige, pagbalik naton pagkatapos ni. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsan ano nga kahintangan. Responsable
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ngay dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Good morning sa mga friends natin yung nag-monitor halin pagkaina. No? Hi to Julius Castellanes. Salamat sa pag-monitor. Si Veron Ilie Araman, Mary Jane Mendoza, Jenna Faye Saguban, Papasin Araman, Kayla Jelly. Good morning, Aksyon Bryan. Happy Tuesday. Keep safe always. Greet ko all people of Barangay Pandanon, DSB. Also, Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectorial Bacolod. Salamat, gid, no? Araman, nag-monitor si Bia Jonathan, Melvin Pinia Fiel. Salamat, gid, sa pag-monitor. God bless man sa imo. Si Hilda Catalogo Vicente, Eleanor Guro sa Hong Kong. Salamat, gid. Kelly Jelly Liwat, always watching here sa USA. Salamat, gid. John Marie Radok ay si Sir thank you gid sa pag-monitor watching from La Castellana. Ay, nakaabot ka na? Mayo gid, good for you, no? ZT Alunan Araman, Alex Fuentes, si Analisa Lubaton. Good morning, Aksyon Bray. Tani before implement na ni Dr. Drilon, tani si tuit niya mga tawo nga ara sa safe na
kahimtangan di daw badyaw sa dalanon nan. Rowena Joyce Aguilos Campbell, naga-monitor man sa Bahrain. Vanessa Bayo, Rowena Joyce, okay, nabasa ko na, nadaligid lang. Ari si Rian Montesa, naga-monitor man. More power, grabe man ang iyayaw. Aksyon Bryan, Zinaida Tumayan, yes, good morning, monitor lang ko ni Bakhuda Drivers and Operators Association. Pasalamat lang kami ni Konsihal Dindo Ramos. Salamat sang pabulig mo sa amon. Pamuklat sa mga gakatabo sa amon, inikon paano na ini sitwasyon sa transport group. Kalooy mga pigado gid pumuloyo ka mga driver san upahatagan mga drivers assistance. Mabuhay Konsihal Wilson Gamboa Jr. Jocelyn Arisevita Ulak, Charles Dilag, my friend, salamat. Analisa Lubaton, alright, nabasa ko na. Zinaida Tumayan, ikaw naging siguro amon Konsihal Wilson Gamboa Jr. Nga man of the masses, dapat ikaw ang ubay sa transport group. Kag si Konsihal Ninto Ramos Mayo tani mapadasig mo man patigayon ang assistance o kon ayuda nga mga drivers, di dapat wala pinilian da. Ophelia Galiro Arcia Raman, naga-monitor sa Isabela. Trixie Abusio, saludo Councilor Wilson Gamboa, siya ang councilor nakita ko nga panahon sa COVID, proud ako sa iyo sir. Bertam Tamayo, mabuhay Konsihal Gamboa. Correct gid damo da gali food pack sa wala katilaw gani mga bisan expired. Marilyn Abarte, monitor lang Aksyon Bryan, thank you Councilor for your sympathy. Good job Aksyon Bryan, keep safe and God bless always. Angelo Rico Perto, watching from Woodside 1, Alhes Aksyon Radio Back Aksyon Bryan, always naga-monitor. Lito Dayap, naga-monitor man. Angel Rico Perto again, okay na, good job. Bisan ikaw lang isa sa konsiho, gabirada kagid para sa pigado, pumuloyo sa Bacolod, God bless Councilor Gamboa. Rose Guevara Araman, Lonilyn Libona Esprila, naka-monitor man. Alfredo Sapa, Aksyon Bryan, good AM, pwede mo ask Councilor Gamboa ang kung may nagasto City for COVID halin sa City Fund, mga pila man ang halin sa Bayanihan Fund, nga daw may batian ta mangayo support fund, kay mayor supporters wala na fund ang City. How? Amo itong inapaliquidate niya gani para mangita pagin. John Paul Padilla, good morning Aksyon Bryan, monitor kami salamat. Wala na bala COVID? Okay, di na tuman. Ano nga ngalan Brad? Model? Po ikaw gid. Charles Dilag karon. Base karon ha. Alunan Suset, Zinaida Tumayan, mga drivers muklat kita kag mga pumuluyo hindi na ta magpadala sa money kabalo na kamo sina. Raquel Lapuos Bayoneta, good morning Aksyon Bryan. Mayo gani Bray, lain naman topic mo Aksyon Bryan. Daw kasakit na sa ulo, puro lang COVID. Amo gani batian taman lain nga balita. Edwin Pineda, si Madam Amy Esmeralda Dolido, Tomas Broniula, Apo lang. Good morning Aksyon Bryan, monitor dirihan dumanan, God bless. Bert Hirapusco Caraballo, naga-monitor. Tamyaw ko lang Caraballo family, sitio may ang haba kanduni Negros Occidental. Arakman si Bebeng Dagia Bautista, salamat gid sa pagmonitor sa Barangay 39 Lizares. Sige. Sige, iban balikan ko karon na kay ang aton sining oras gina kwanta lang tunga-tunga. Dugay-dugay balik ko sa inyo Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod. Hotline. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:56. Good morning lang kay Inday Blaza, araman si Mili Espino. Good morning, Aksyon Bryan, monitor from Morsha. God bless. Tapos na ni ang COVID para balik normal na ang pamumuhay ng tao. Salamat, Idol Bryan. Tamyaw ko lang upod ko disbalay. Stay safe lang dira. Sige. Dili pa sa piyak nga portion sa aton nga daligid lang kita gaatan is lawas di siya subungaga ho. Aksyon Bryan salamat gid no. Pirmi gid ako pamati sang imo program. Kaso hindi ako ginagreet di na to man. Utod sa kahanginan. Pasensya na ma'am kay kung isa daw ka gutok sa inyo no. Sige lang. Halin sa kay 9733 Aksyon Bryan, gutom na ang mga driver. Gani. Morning lihog lang tamyo, happy birthday kay Kitong Gonora. Kag kay Iredo Pilogo sa barangay La Granja, La Carlota City. Salamat gid. Sige. Happy birthday.
Kay John Gambuata, hubin pa dapat mag-mayor sa Bacolod. Ala, disgrasya. Gin may nagakampanya na. Okay. Good morning and happy listening to Emilio Quirino and Randy Arsiaga. Santisas. Greetings coming from Nanding Andres of Tacloban City. Layo Tacloban City ra. Last 8:57. This time action check na to nabi. Ining isa ka nag-invest pero subong nag-invest siya according sa source naton na biktima kag subong nadalasa pa sa kaso. Amo ning pagkapait Aksyon Oliver kay nag-invest ka na nadulaan ka na kwarta, biktima ka na, subong ginkasuhan ka pagid doble-doble, no? Doble-doble sa rice scam ni no. Ang aton ginamuno sa inyo. Para at least basi bla ang iban dira dason way gasabat. Gin-off ya. Sige. Liyo ko lang kay Migo ta sagwa kay nga nag-call kita sa iya na. Base nag-monitor sini matinion si Madam Camille Bla, no? Gatawag kami sa imo. Good morning lang kay Madam Gina, no? Nag-monitor. Pero garing siya Action Doors. I think nga. Liyog tabla sang friend tas outside. Si spinner tabla. Kay kuha niya na mo. Basi matimbrihan niya to. Mabutang ko ni karon sa Ital magamo ng istorya. Gin kuan kon chimpo para sige, last 8:59. Lagi na check na to na. Bito ara na. Noong gina-contact siya naman subong. No, ara si Kwana. Kay para matapos-tapos ani. Sige, mag-greet lang ko anay. Good morning kay Jen Oisisor. Naga-monitor si Matinion Makaksyon. Paul Spat the third, salamat gid sa pag-monitor ano. Sa aton sini nga pagpanganagad sini iyang aga na sini nga aga sa Aksyon hotline no. Sige, while waiting kita Makaksyon sa aton sini nga interviewee abi, check ko lang direct kay kagabi si Presidente Rodrigo Duterte. Wala yan naging palipas pa ho. Kundi may mga negatibo yang mga komento ginman sa tikang karon ginahimo sang administrasyon. Kon COVID-19 ang paghahambalan. Kagabi way naging palampas pa ni Duterte ho. Naghatag gid ini siya sang reaksyon agod nga mapalabot yaman sa mga kritiko sini. Sa public address sa kagabi, partikular na ginatagan sa komento ni Presidente si Vice President Leni Robredo, no? Nagsiling sa administrasyon nga hindi handa sa kon COVID-19 response halin nag-umpisa ang pandemya, no? Pandemic mga kaksyon, no? Sabat sa presidente nagagwa nga kon may ginhimo man o kon wala ang administrasyon, ang mga kritiko pa dayon mangyapo nga naga-question sa mga tika nga ginhimo sa gobyerno. Ginbalik man sa presidente ang pamangkot sa kay Robredo, ginpayag nga ano ang iya sini nga himo man batok iya sa kagaw. Sadya nga obra no. Mansig baslanay sila pero kabay pa nga tani isa lang kamudanay no, nagtingob kamuda agod nga mabuligan tani si COVID-19 nga amo ni ang problema nga dako diri karon sa aton sini nga pungsod. Pero tigid man tuod mo no, ang COVID-19 ang halit hindi hamak no, ang halit hindi hamak. Nga ginhimo diri sa aton mga kaksyon. Sige, na-check nato na aton sa interview subong nga aga at least mapalabot naman ang iya sining ang iya sining punto bla kag iya sining kaugalingon i-clear yung pangalan niya diri. But aside sa aton sining interview dapat no? Ang iya man lang ni tinutuyo diri nga malimpyuhan ngalan niya sa publiko kay tinagwa ngalan niya mo. Nagwa ang ngalan niya nga isa siya sa kasuhan kag naka-invest man siya gani, no? Naka-invest man siya gani. Sige, check naton si Matinion. Right, 9:02 Aksyon Radio Philippine Standard Time, no? Gusto ta malang niya ipasangkad ining rice scam nga ini
Kay basi damo paning nga makahilinabo diri sa Bacolod kag Subong Negros Occidental. And amo nang hambal naton once gani may ara sa mag-inganyo dira sa inyo nga ang kwarta nyo i-invest pagkatapos tubuan sang tuman kadako nga porsyento ang interest abi, dapat magduda na kamuda. Pagkatapos wala man lang sila may ipresentar nga mga business permit abi nga lehitimo ini sila. Wala man lang sila sang may ipakita sa inyo nga magsalig kamo sa ila. Dapat hindi na kamo pasimpalan pa. Kung isa manami maning instant millionaire kamo, no? Pero tikibot ka lang sa uluunhan gali to disgrasya gid. Amo ning natabo subong. Tigaling ini sila mga biktima ni sila mga biktima ni sila mga kaksyon, no? Ang ining iban diri nag-invest man nga kuno tani basi pa lang magdako pagid ang kwarta nila. Suliton ta sa bangko, kung i-base naton sa Bangko Sentral ng Pilipinas, may layi kita diri nga dapat ang porsyento nga itubo mo sa mga nagapautang amo lang ni dapat to di ka magsululubra unless kung ina nga tubo ay hindi lehitimo pinagusto kay imo iya. Sa bangko magbutang ka sang 5 milyones mo, ang tubo ina sa isa ka bulan ara lang sa 0.125. So 5 milyones Maksyon Oliver sa bangko, matupan ng 500 pesos ang tubo niya. Kung tawon tagid. Ti ang inang 500 pesos na nga tubo sa 5 milyones mo sa isa ka bulan, buhinan pa na sang tax nga 20%. Tira na lang sa mga 480 ang imong interest sa 5 milyones mo. Na, kung i-base ginaton sa Bangko Sentral nga pagsulundan, amo lang na iya. Ti, may manginganyo da sa imo kag maghambal nga tubuan kung kwarta mo 100 to 200 to 300,000 interest pesos abi. Patik pas na. Pagkatapos wala man lang maipakita abi nga amo ning negosyo ho, muni na. Una-una, timiara, ipakita, pagkadugay-dugay, titingala ka na lang kibot ang nagapa-invest sa imo, forte na kadamo sa na-invest niya man nga pagkabutang. Amo ng resulta, dira. Teryo, kikadto sa kinasuhay, no? Kadto sa kinasuhay. Anyways, gina-check pa naton sini materiyon kung anong status sa iniya. Sa ngaton, sini isa ka gusto mo pa-interview diri sa Aksyon Radio Bacolod, mga kaksyon. Ara na sa Aksyon Doors. Dali lang gig ko, no? Sige, ma-commercial ko na balikan ko lang siya gamay lang gid. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:12 na. May flash report ang aton sa nga patrol. Aksyon Eden, good morning.
Yes, action Bray live kita di karana sa ginsangan sang Locsin San Sebastian kundi may sa aksidente action Bray nga naglutad tricycle versus auto ini siya kung makita gali kay medyo dugatiyog kung aton nga live makita mo da action action Bray nga ang tricycle na ano gini mo na tumba gini siya bakit man sa posible impact sa kining auto gamay lang rin iya ka Hyundai may action action drive pero ang naga-drive sa tricycle babayi ini siya kag may karga ng mga grapes action drive di amo na di sa mga sitwasyon ang nakita naton ang driver sang auto do babayi man to pero ti wala na naog kay ti nakita tagani pag lili ta kay na sa bintana medyo do nagakurog pa kag ti na shock man balas sa natabo man pero ti sa diriya nga dalan action drive ligwa ti given nga wala daan sa public transportation tapos limited pa makagwa nga mga salakyan pero may nagluntad pa nga aksidente no. Amo ning blow nga salakyan no? Yes, amo ni siyang blue nga salakyan action drive. Tiyari naman di subong nga aton nga kapulisan nga naga-process kung ano action drive kag ti ginasigurado man di nga okay lang man ang aton sa mga driver sa tricycle kay natumba nagpakilid gini action drive mo kag may ara sila gani actually temporary nga ID bala sa first farmers nga tawag. Di tapos naman di action Bryan no na picture naman kag napamangkot naman sa aton nga mga kapulisan sa nagluntad man nga insidente ginpapahigad na ganing auto para at least hindi na dabo o magdugay pang traffic sa sininga area. So meaning nga baligya ni siya prutas maybe ni ang nakatricycle. Yes, actually palapitan tas sa action driver bala nga babae galing kay tinag-ayo lang. Hindi lang kanay kay do na sibot pa sila bala sa natabo man nga aksidente. So far, wala magid sang major injuries action Bryan no. Kasi most probably process lang ni karon sa aton kapulisan kag dalon man ni sila kaduwa dito sa kapulisan para may baloan kung ano ni action Bryan ang ila sini nga decision. Salamat action din. Live direction Bryan sa Locsin San Sebastian Street ini naman si Action Indinaboso. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod Action naman. Action Hotline. Amo na sitwasyon sa Bacolod nga wala sang public transportation pero may aksidente pa. Pag hinahinay lang ka basi kasalig lang hawan ang dalan hala magpinagusto ka pa huyab sa mga salakyan da. Hinahinay lang hinahinay lang kay para layo kita sa disgrasya. Last 9:14 may lang kay waygin man nagkalatam-an ini mga utod ta mga kaksyon nga sakay sining nasambit iyang aksidente. Sige, good morning kay Merly Gonzaga, naga-monitor man kay Bert Hirapusco Caraballo, naga-monitor na mangkotse ko na nung nalan sang driver sang tricycle hindi pa makahambal. Helen West na naga-monitor man kag si Mark Catalan. Salamat gid sa pag-monitor sa Sri Matrion gikan sa Anyogi or Anunggi, Morsia Negros Occidental mga kaksyon. Online sa hotline. Sa aton nga linya, we have si Madam Jan Camille Albito. Ma'am, good morning. Good morning. Welcome sa Aksyon Radio, sa Aksyon Bryan Morden, sa Aksyon Hotline. Ma'am, ikaw isa sa anong matawag daton sa imo man? Akusado, biktima, sining rice scam? Biktima dito diya sir Biktima ka. Okay, sige. Diri kita sa biktima na lang masugod. Ma'am, paano ka nangin biktima, ma'am, sining rice scam? Nakita ko ang post ni Jennifer Mirbes sa Facebook na nagapangita sa kapitalista sa bugas. 2,000 per sack, may ara ka 200 peso. Nga ginansya. Per day na or per baligya? Ang 200 peso, makuha mo na siya after 3 days. After 3 days. So pagkakita mo naghatag ka interest? Ano, sir? Pagkakita mo nag-interesar ka, amo to nag-invest ka sa iya? Oo, sir. Kay kapigado sinakatay mo. Pilang kami extra income. Pilang invest mo, ma'am? Initially, nag-invest ko 2,000,000 na balang nahatag ko siya una-una mo. 100,000? Okay, so pagkatapos 3 days, anong sitwasyon sang 100,000 mo? Nag-imo siya 110,000.
Basta nalipat ko, sir, kay 110,000 or 120,000. Kay dugay-dugay na gid ko sa sir mong natabo. Okay, sige. So after to nagsigi ka pagid. Yes, nagdugang ko kwarta. Nangayo ko sa ako ng mga pamilya. Oh, dali gid lang. Kundi nag-invest ka 100,000. 100,000 or Okay. 120,000, nalipat na ko sa amount. Basta dira, hindi magdapaw da. 100 to 120. Sige, dali gid lang ha. Nag-invest ka 100,000, after 3 days ginbalik niya ang 120,000 na do amo sina. Nang ginansya kag capital gid, gihatag niya Yes. buo. Okay, tapos nag-invest ka na naman liwat. Pila naman ang gin-invest mo? Nagdugang ko 200,000, basta nahimo dayon ako ng investment 320,000. So dako-dako na gid siya, no? Yes, 32,000 ang ginauli niya sa akon nga ginansya. Ginansya na lang way ng kapital. Oo, kay deposit in. Okay, para sige ang imong investment to amo sina. Yes. Okay, sige. Ano kakita ka may bugas nga baligya? Nang naka-order dito sa ila, sir, ako mismo. Pila ka sako? 20 pulo amula na gina-order ko kay gamay lang man ang ginasuplayan ko mo. Tapos ginapang baligya ba man eh? Oo, ginabaligya namon. Okay, sige. Ikaw ma'am asa pila ka nakalambot ka milyon? Pila ka bilyon na invest mo hasta nga namo ni tabo subok? Inang may pending ko nga kulohaon nga sobra 5 million. Imagine mo 5 million pesos. Na kuluhaon mo na ni siya, dala na ni ginansya or ini kapital pagid lamang? Kapital ko lang gid na. Kung ako, amo na hambal mo ginapigado ka pero may 5 million, kaya nga na, di mo ni na-collect ang 5 million mo, personal money? Wala na, sir. Ang iban kwarta na sang pamilya ko. Ang iban binta sang store ko. Tapos ang iban pasabay sang mga kilala ko. Okay, doon baga daw ginag-ambag-ambag kamo kay do kadako sa interest niya, damo sina, do kadako sang ginansya. Yes, doon mo na ang natabo. So 5 million pesos ang kuluwaon mo subong, no? Okay, sige. So ikaw ma'am, nakapa-invest ka man amo na ni mga pamilya mo, mga kilala mo? Nag-ride sila sa akon kay amo na yung natabo, sir. Yes, si sige. Jennifer na gina-post ang akon nga profile ang amon mga konbo. Ginapabalo sa publiko nga nag-invest ko da sa iya. Kay ako online seller ko, damo nakakilala sa akon. Okay, Amo na makita sang mga amiga ko nga ara ko da sa investment nga ina, sa kapital nga ina. Gapitin na sila sa akon. Kung pwede sila man balahaw. Hindi ko sila kay Jennifer, kay gusto nila sa akon sila. Amo na ang naglako man nada ang kwarta ko kay makita nila nga ara ko da mo. Panami isang kabuhi ni Jennifer sa social media, makita na sang kadamaan. Amo na naka-invite ang mga tao, especially knowing nga ara ko da. Okay. So amo na ang natabo, no, naglabot 5 million pesos. So ikaw subong ginasukot ka man sang mga nag-invest sa imo. Most likely amo to ang mga nag-ride on abi sa imo, damo nang butsilingon. Amo na bi. Yes. So, in short, ang tawag na sa mga tao nga nag-ride on sa imo, mga downlines mo ni sila? Wala ko gina-consider nga downline. Okay. Pa hindi niya networking mo. Pero syempre, under sila sa imo na. Or personal mo lang gid yang ginagamit mo para lang gid makadirekta ka to kay Jennifer. Personal mo na lang gid ya. Nang may kwarta dito nga personal, may mga kasabay sa akon. That's why ano. Okay. Kag sa nagligan interview ko si Jennifer do ka pyramid ang ang resulta eh. Invest ko, mapa-invest man ko, ikaw nga nag-invest sa akon, pa-invest ka man da. Hasta Wala ko na idea sang amo na. Why ka sa idea? Ang pag-intindi ko kapitalan mo, ang sako sang bugas, may ginansya. May ginansya. Okay, sige. So paano okay, sige. Paano naglabot sa point? Paano naglambot sa point nga nangin akusado ikaw, ma'am? Sino nag-akusar sa imo? Ang akon isa ka friend nga gakabulig man di sa akon kapital sa bugas. Dali hello ma'am, dali lagi may pamangkot to gamay, mabalik lang ko gamay to sa pag-invest ano. Okay do. Kung nag-invest ka 100,000, wala man ginhambal dira nga kun pila ka percent abi ang interest mo sa sulod sa isa ka bulan. Per sako. Wala ko kami sir 200 kada sako. 200 kada sako. Wala sila interest nga kun amo nang pasalig. Kada sako. Wala, sako ko. Yes. So waka makapagwa ka today sang 20 sacks, may ara ka sang 10,000. Kun bakas ka lang.
Ano, but Musliman, sir? Siyempre may 200 kada sako, ikaw mo. So kung makapagwa ka 20 ka sako, may 10,000 kang tumatagingting na ng income. Damo sina. Times mo 200 kada sako. Yeah, that's why nag-base lang ko sa 20 sacks lang para hindi ta mabudlayan. Amo na bi. Oho. So everyday ma'am pila ka sako na pagwa mo how everyday? Hindi man everyday, sir. Mga liyog ko bisang lista sa mga sa mga kwarta ko. May ari 50 ka sako, may ara 20 ka sako, may ara 100 ka sako, 150. Basta hindi ka lang yun, depende sa availability nila, Jennifer. Kaya sa among group chat, gadagdag na sa, oy, may sobra pa din nga 50 ka sako, umakwa sini. Grabe, amo nang katabok. Nami giman tanay nga negosyo kung nag-base lang gagamo sa gulo ginansya mo lang ng ginansya nyo gidway lang ginaglambot sa mga investments ginatawag, no? Amo ning nami gini nga negosyo. Ang nasugdan ko. Yes, damo sina. Now, dito kita labot sa point na tanga gin-akusar ikaw. Ma'am, sino nag-akusar sa imo kag nga agin akusar ika because according to you, you are also a victim. Si kinangla ko gigambal ang pangalan. Yes. Kaya para confidential lang. Sige, pero nagin kundi man naton mabunyag ang alam diri nga agin akusarya ka. Ano ba nga particular? Kay may ara kami porsyentuhan na nga 50% kag 60% nga dapat income niya nga wala na balik ni Jennifer. May ara pagid siya 200,000 pero napiautan ko siya katatlo. Tapos wala yan nakuha iya kapital. So meaning under siya sa imo. Sa akong sabay. So downline gyapon ang tawag sini kiti ikaw na naga-pay out sa iya mo, di ba ma'am? Hindi si Jennifer. Si Jennifer naga-pay out sa imo, ikaw naga-pay out sa iya. Damo sina. So nadumduman mo nga maybe siya isa ini sa nagreklamo sa imo kay under sa imo. Siya gijay kay gambalan niya kung ang reklamo niya ko. Okay, so that's why nga nalakip ka to sa daw 5 ka mo ka names no na national news gani nagwa ngalan mo to sa national kay diri sa lokal na nagwa nga name 3 lang wala ka di damo sina. Yes sir, nagwa sa national news tapos may kabutigan. All right. Si Subong anong sitwasyon mo ma'am? Anong ginaaguni mo Subong ma'am regarding sini? Aside nga may case ka na, victim ka pa, anong problema pagid ma'am? Kaya hindi ko bala sir mabaton nga nadala ko sa syndicated estafa. Amo ng case mo Subong? Yes, syndicated estafa ang ila nga ginapagwa nga kaso. Okay. Antes ni ang syndicated estafa ni, antes na nag-complain ang mga complainant nga ina, August pa lang yan sir na-contact na ko sa kay Tulfo. Nag-form ko grupo nga mabulig sa akong reach out kay Tulfo. Tinakabulig si Tulfo? Wala sa reply sa messages ko, sir. Siguro damo sa mga cases man nga naka-file up. Okay. Kabalo ka si Tulfo, mabulig man lang na kon hinang bululigan kagid pero kung may sala ka si Tulfo, hindi ba na magbulig mo? Sir. Kaya iligalidad man ng ila. Bulig, wala ko sala mo. Okay. So, Subong may sa pina ka na? Wala ko sir natagaan sa pina at kasubong. Okay. Tapos nagwa lang ko to siya sa national media nga wala ko nakuhaan side. Okay. So, why ka ideya kung nanogid ang case mo kay why ka man sa pina? Why ka man any documents sa ginauyatan na Subong nga may kaso kagin amo ni? Wala ko sir kabalo. Napalaan ko lang na sa kutso-kutso sa mga media ko nga, ay day may ano ka day may kaso ka to dayo syndicated estafa. Baydan mo kuno si Amonio para maabsulto ka. Ako na sir ang nakabo sir. Yes, kay kung may sa Puena, Canada, meaning masabat ka sa imo sining affidavit man ipagwa dira. Wala ito yung kapaton sa pina Okay, sige. So gina-clear mo sa bungalan mo nga maybe siguro wala ka na include sining case nga ini kay why man kakabaton sa Puena. Ara sir ara ang pangalan ko nakita ko. Ara na gid man sa kay sino nga sa Puena? Sa national news. That's ang ginapangita ta diri documents. Hindi kay sa national news documents iya nga ara sa poder mo mismo nakabaton Canada. Wala. That's pero why. nagwa ko sa national news. That's why ano. So waiting ka Subong kung may sa Puena ka kun waay. Pero ang mga upod mo dai sa dai Christianis and dai Jennifer, ang iban di ko pag-mention ngalan na kay lima ding nagwa sa national news nakabaton na ni Slayhan may diya ka. Si Jennifer kag si Krisha kagapon may sabi na sa NBL. May sipwe na. Sa kapon pa man lang, ti ulat-ulaton ta today kung may ara kagin man to, no? Kaya do ka dali pa man lang sa mga time, do ang gap bala, no? Oo, sir.
Sige. Ang imo gusto ipalabot abi sa mga tao nga mo nag-akusar sa imo, go ahead ma'am. Hindi lang masakit nga istorya ma'am, ha? Hindi lang ta magbasi mga dala ka sa emotion mo. Go ahead ma'am. Ako lang balahaw. Ang nag-akusar sini sa akon, ikaw ang naghambal mi. Balikan ta si Camille, dali gid lang. Aksyon Hotline. Grabe ini no. Naghambal di ganiyo siya mo na yung pigado nga ga-invest iya 100,000 kag 5 million. Aksyon Hotline. Pero titin na nga ngulikta man siya mo, no? Si Camille nag-ideya man siya para maka-invest man siya, Camille, ma'am. Hello, sir. Yes, anong gusto mo palabot? Ikaw mismo ang naghambal nga nadala ko sa syndicated estafa kay direct ako kay Krishka. Well, gusto ko lang i-clarify sa imo nga may lista ko din ng 20 kataho nga direct kay Trisha kag wala nadala ang pangalan ko. Kay Jennifer ako ga-invest. Nga akin lang yung magbinutig sa kundiin man kamo nag-complain nga direct ako kay Trisha. Ikaw mismo kabalo nga kay Jennifer ko ga-invest. Biktima ko biktima nga pagwaon mo yang ako mismo ang ga-hirot ko kay Trisha. Okay. Pagutigan na yan. At least subong na clear ang ngalan mo, pero tiyan mo na, kung ano man ang imong in-mention today, this morning sa program sa Aksyon Radio, kag kung makabaton ka na sa puwena, dito mo na idugangan mo pagid ang imong sining clarification sa kagalingon mo, ma'am, no? Yes, sir. Dira ko itagwa ang tanatanan. Isa-isay mo da with your lawyer dira, legal counsel mo dira ang tanan nga imo sini gusto ipalabot. Pero subong, aside from yourself, natin nabatian na sa publiko kung anong imo sining connection sini. Ma'am, salamat. Good morning. Sige, sir. Thank you. Good morning. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Aksyon Hotline. Investment, mga ka-aksyon. So, scam. Daw kabudlay, no? Anyways, damo, naging biktima sini. Instant money, instant interest, instant millionaire, mga ka-aksyon. Aksyon Hotline. Wala kita sang igo pang oras sa aton sa nga pagpangalagad sa galan sa regular nga Anchorman Aksyon Art tay hupon upod man sa bugos nga puwersa sa Aksyon Radio News Team. Ini sa Aksyon Bryan Morden nagapasalamat gid. Good morning. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.